Isolation rooms ng Dr. Ricardo Ladrido Memorial District Hospital sa Banwas ng Lambunaw himuon nga isolation room sa mga posible ma-identify patient under investigation sa probinsya. Yaring balita nga aton gintutukan. Nakasugtan sa provincial government nga sa isolation room sa Dr. Ricardo Ladrido District Hospital sa Banwas ng Lambunaw ipahamtang ang mga posible patients under investigation sa probinsya. It's because Lambunaw has 6 isolation rooms and they can provide for other wards nga kag may ready sila nga mga areas nga isolated sa ibang nga pwede may triaging kag may capacity sila. Patag sa gobernador, unahon lang anay ang District Hospital sa Lambunaw apang ginapreparar sa gihapon ang iban nga isolation room sa iban nga District Hospital sa Tagsacabanwa. Mapili kita sa aton hospital sa province nga pwede naton butangan sa ginatawag nga isolation room. No? May designated personnel dira, equipped na sila para mag-handle, may ginasuksok na sila nga maproteksyonan sila kag dira ibutang ang persons under investigation. Nakanda naman ang pagpamakal sa mga protective gears para sa health workers. Nagpasalig ang probinsya nga may mga pribado nga sektor nga nagatanyag na sang donations para sa protective gears. Samtang sa katuyuan nga maseparar ang mga pasyente nga luyag magpakonsulta angot sa 2019 novel coronavirus. Ginpakamayo sang Western Visayas Medical Center nga magtukod sang temporaryo nga holding area. Open nga tent, trapal nga nagaserbe pader sang palibot. May infographic angot sa virus. Isa ka lamesa kag pulungkuan ang makitaan sa holding area. Apang pananglit magulan, hindi gid malikawan nga mabasa ang nagapakonsulta. Antes pa man sila daloon sa isolation room o kung i-suggest sang doktor nga i-home quarantine ang pasyente, amo ini ang holding area nga temporaryo nga gintukod sang Western Visayas Medical Center, partikular para sa 2019 novel coronavirus. Sa impormasyon nga nakuha sa news team, humalin Enero 23 sang ini ang gintukod, napulo na ka mga persona ang nagpakonsulta diri. Upod kay Hans Desierto, Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas.